Sa number 2, price ceiling para sa regular kag well-milled rice ang nag-take effect na subong nga adlaw. Pila naman ka mga baligyan sa syudad sa Bacolod ang wala nagpatuman sini. Pila sa mga manugbaligya ang nagaayo nga kung tani ipaubos anay ang ilang nga supply. Syudad naman sa Bacolod ang magahulat sa guidelines para diri. Nagapabilin sa 49 pesos ang kilo sang regular milled rice sa sininga baligyaan. Sa executive order nga ginpagwa sang presidente, ang price cap sini o kung hindi dapat maglapaw sa 41 pesos ang kilo sang sininga bugas. Ang well-milled rice naman nila nagadangat tubtub sa 52 pesos. Nga kung ibase naman sa EO, kung tani, yara lamang sa 45 pesos ang kilo. Sunod kay Victoria Soliano, ang nagabantay sang sininga bugasan, wala sang abiso sa tag-iya nga magpanubo sang presyo. Pathag niya, kung idagdag ang presyo, pierde na sila. Ano nga piliton gidya? Ma-unite tanan nga muna bilate. Ka ano nga daan? Ka mahal sing bakal. Tapos ibaligya mo lang down dahil Hindi ka bawi. Hindi pwede ya. Pirdi gidya kami da. Wala sang local rice nga baligya si Ronilo Yulo sa karon kay wala pa man sang may nag-abot nga supply, pero imported rice ang iya nga ginabaligya sa karon. Pero kay may mando nga price cap, sundo niya ini kung mag-abot ang supply sa local rice. Nagaayo siya ugaling nga kuntani ang tanan nga retailer hatagan sang patas nga subsidy bangod kung sunod ang price cap, pierde kag hindi sila makabawi sa kapital. Ang 3 tubtub 4 pesos nila nga ginapatong sa kada kilo, igo-igo lang nga makaginansya kag mabawi ang ilang nga gastuman sa negosyo. Tamo na mo sila nga mga retailer, first like sa amo, bubundol na ang ilang ng mga retailer, isubsidy ko naman sa gobyerno. Para pamangkot sa anong panayhan magabo. Kaya ang ginabatot malang sa gobyerno nga sa mga retailer, nung daw mga bigado, ilang mga retailer nga makakuha ng subsidy. Let's say para sa amo, kay retail man kami, kaya kung mapirde kami, hindi kami gali makabil sa subsidy sa gobyerno, kaya daw may ara-ara kaya. Luro do kalain man ang boros party sa amon, di ba? Dapat alalangay na lang Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga ipatuman sa syudad ang price ceiling. Ang Price Monitoring Council upod sa katapos ng Department of Trade and Industry ang magasapol para sa natalana nga inspection kag monitoring sa mga merkado sang syudad. Suno kay Economic Development and Investment Promotion Consultant Frances May Llamas, magahulat man sila sang implementing rules and regulation. Agud matalakay ang mga tikang sa pagpatuman sang price ceiling. Samtang, ang agribusiness section sang Office of the Provincial Agriculturist bilang kabahin sang ilang regular monitoring ang nagpadala man sang team nila kainas ang aga sa pag-check sa mga compliance sa rice price cap sa mga baligyaan. Suno kay OIC Provincial Agriculturist Dina Henzola, ang ilang report ang ipadala sa Regional Agriculture Office.